Kag sa number 1, opisyal sa BCPO na sapwan nga patay sa iya nga balay. Wala na sang kabuhi si Police Lieutenant Colonel Romeo Vargas sa masapwan sang iya bata sa sulod sang iya kwarto sa ila balay sa Zone 11, Barangay Handumanan sa Bacolod City, mga alas 8 kainasang aga, Martes, Mayo 19. Base sa inisyal nga impormasyon na tingala ang bata ni Lieutenant Colonel Vargas nga ara pang motor sa iya amay, gani gincheck niya ang kwarto kag nakitang iya amay nga nagahigda na sa salog kag dugoon. Wala na anay naghatag sa dugang pang impormasyon ng PNP sa kamatayon sang opisyal. Ang 56 anyos na si Lieutenant Colonel Vargas amo ang chief sa City Administrative Resource Management Unit sa Bacolod City Police Office kag 33 na katuig nga nagaserbisyo sa Philippine National Police. Nagakasubo ang bilog nga puwersa sa kapulisan sa BCPO kag Negros Island Region sa pagtaliwan ni Vargas kag sila nagapalabot sa simpatiya sa himata sang police official. Nagaayo naman sa publiko si Police Colonel Eugene Rebadumilla, City Director ng BCPO, nga hulaton anay ang comprehensive investigation sa scene of the crime operatives kag ipaiway ang spekulasyon o kung magpalaptas ng sala na impormasyon bilang paghatag man sa respeto sa nalisdan na pamilya. Natalana na kuntani nga magretiro sa serbisyo si Vargas sinina Oktubre. He is due for retirement sabi sa October 8, 2026 sa sine. Nasa posible sa sine nga July 8, 2026, man duty status na siya. Muna na turnover na ganun mga iba niya nga gamit na natana. Kaya mo nang is-okay na sa PNP 3 months before compulsory retire. Compulsory retire na siya tayo sa October 8. So di mama, hindi isa siya ng order na ma'am sa July 8, 2026. Tapos supposedly mag-leave na siya sa June 6. Diretso na siya ng duty status.